Okay. Maglabay to kasi mabot sa lakyan to ganis punta. Tikay mo dan ang salakyan, manubo dan. Hoy, amo na gani o pagmisit gani na sa mga nila. Kaya ang Okay. ilang obra hindi sige-sige tapos unta-unta. San pa sila nag-obra diaw? Ko katanda basta December na ginano na lang nila kay siling nila ay nga gawon New Year do November sa obra na nila. Pero why sila kay nga gaw sang New Year? Why gid? Subong nga bilog nga Enero, why man sila ka obrage? Amo lang butangan dakal-dakal. Yun po tayo dakal-dakal tapos why nila ginbutangan ka yung pagyan kapison kanina pagyan man nila kapison para magkapantapan man dira lang alagyan. Oo. Tapos ang dira why man nila gin pagyan pa. Mm. Udlay. Mm. Dira gid sa amo tamaan gid kami. Adri madalom gi ang kwan ang Nadaw lang to abak yung pangtampukan lang aran tampukan. okay. So amo na yung bago lang nga tampok niyo. So amo to no isa ka residente diri sa may barangay Kabugawsor nagpahayag man sang iyang himunot no sa parte sang siningadalan mga kabistado no. So amo ini matamato na no sang kontraktor ang ini nga dalan no. Basta siling nila nga mag kuan na gid ang init no, ang tsimpo no nga hindi mag-ulan ti isang kuan pa ni mga kabisado sang so sang Oktubre pagli ni na nga obrahan ay no hasta subong wala man gihapon matapos no. Kay man suno sa kontraktor nga naga ulan-ulan suno sa driver sang bako nga nagaulan-ulan muna nga way sila kaplastar sang ilang purmas agud nga maka plastar sa mga purmas kag masiminto no mga kabisado. So amo ni nga lugar amo ni ang ginareklamo pagid sa mga pumuluyo kay man ang mga salakyan nga magalabay dire kung nubuhi mo salakyan no sagod gid no maka arado gid sang duta no ang imong bumper sang imong salakyan mga kabisado kung motor man no mag-agi ka di madanlog no. Sir ngapon oo sa radyo bisado sir oo diri ka man ka pula sir. Ay, hindi, pangayaw na ko, gagin ako. Oo ti sa imo nga pag-agi di kamusta ang imo nga Sigado gid, malunang. So bago lang gini nagkakuan butangan ka ano ni isang balas. Bilang mo di mo. Pasensya gid ah. Okay Lakang ko. ti amo ni no isa man ka motorista naton dadlaw nga tanan nga diri nagaagi ati malunang gid ang ini nga area mga kabistado no kag huol gid sa mga naga motorsiklo lakip diri ang mga nagadala sang tricycle kag kun naman ubo imong kuan sang imong salakyan ang idalom na nibla ang chassis ya at laban-laban makasagaid kagid maka arado kagid sang alagyan no nga wala matampukan sang balas sang ligad nga mga inadlaw so subong lagid no natampukan sang balas ang ini nga area no kung sa din nakalabay na ang mga salakyan o kung mga motorsiklo nga sang mga residente diri sa may barangay Kabugaw no diri sa may Banwa iya sang pabiya ti hindi kini kapatalagan na dasig no kay man perti ang lunang no sang ligat nga mga adlaw kagapon kuno nagaulan-ulan so perti gid ka grabe ang lunang diri sa may sini nga barangay kung pwede kuno nga masabugan sang
humay so kung sang paray pwede masabugan no galing kay kanugon ang humay o kung palay nga imo isabog sa may dalan sang sini nga barangay mga kabisado. So amoy ni ang nakita naton nga sitwasyon sa sini nga dalan diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwa iya sang Pabiya. So nagapasalamat lang kita sa aton nga mga viewers na nagpadala sang sining information no diri sa Radyo Pistado agud nga maaksyon naman naton ang problema sang tagsa-tagsa ka mga kauturan naton lakip diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwaya sang Pabiya. So amoy ni masugod naman kuno sila kuana trabaho no ang sining kontraktor no sang dalan nga sila di nagat obra. So amoy ni ang nagandar na no ang pison kon si din magaumpisa na sila patapan sang dalan no. So amoy ni no. So mabudlay gid no ang sitwasyon kung hindi matapos ang pagtrabaho sang dalan mga kabisado ti kung ikaw nga nagapuli diri siyempre mareklamo kagid nga ang imo dalan perti ka lao no perti ka lutak te way gid nagsala ang mga pumuluyo naton nga magreklamo no diri sa aton nga programa sa Radyo Bistado. Ara maumpisa na sila sang pagtapan sang sining nga dalan mga kabisado no. So amo niya no ang madulong naton nga impormasyon no dikta diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwa iya sang Pabiya no. So damo na kita nga na-interview. Sir? Dili sa man. Interview ta kaliwat no. Te ano mahambal mo kay ara na umpisahan na nila pag obra kuno sang kuano sang dalan oo. Tani matapos na para matawhay na kami dito nan. Pati especially mga estudyante. Malipay man kami tanan kung masugura na gid man kay continuous hanggang matapos. Na sir. So way na kamo reklamo kay ara na ma-operate na sila sang ilang pagtrabaho dire. Kung tani matapos basta tapos na sir amo na pangayo. Okay, sino liwag ni pangalan ta? Dodoy lang sir, Dodoy alias Dodoy lang. Dodoy lang, sige. So amo ni no si Dodoy. Mga kabisado isa ka pumuluyo sang barangay Kabugaw Sur kung sa din amo siya nagareklamo man tungod sa paglaog sang ilang lugar kay man ging bayaan lang sang kontraktor wala niya ging balikan no. Mga kabisado. So amoy ni no ang kabilugan nga mga sitwasyon no diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwaya sang Pabiya kung sa din ara na ang bako nga kung sa din ara na ang pison nga magatapan kag umpisa na ang ilang obra no diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwaya sang Pabiya. So para mo ni madulong nato nga balita kag impormasyon direkta diri sa may Banwa sang Pabiya sa may barangay Kabugaw Sur mga kabisado. Ako naman inyong kabisadong Boni Sumblingo basta balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado.